Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Lunes, Pizza 31. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Enero tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga aga. Mainit ang isyu sa mga komisyoner sang COMELEC. Si Commissioner Rowena Guanzon nagatag ultimatum sa parihon niya nga komisyoner nga si Pirolina. Ginatun-an subong sang mga kampo, labi na gid sa kampo sang mga Marcos. Posible kakason kag kuwaan sang benepisyo si Commissioner Rowena Guanzon, pero sa aton pagpanalawsaw daw immune siya sa sanksyon. Bangod sini mga isyu, may assassination plot kuno kay Bongbong Marcos. Perte nga mga balita kag isyu ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35 na. Puwerte na, gabagang na ang engkwentro sa tunga sang mga komisyoner. Ginatagan ni Commissioner Rowena Guanzon ang iya pariho nga komisyoner tubtob lang karon nga adlaw. Pizza 31 nga i-release ang resolusyon sa disqualification petition bato kay Bongbong Marcos. Kung hindi marilis karon nga adlaw, hulato na tumbuas kay hingadla niya ang senador nga maniobra kag daw medyo kuno nagakuting-kuting sa among kaso. Suno kay Rowena Guanzon, mapilitan siya nga ibulgar ang ngalan sang senador nga naga-impluwensya kay Commissioner Aimee Pirolino kung hindi ini marilis ang potensya. Karon nga adlaw, hangkat ni Guanzon, i-release ang resolusyon. Agod, nga hindi man niya pag i-reveal ang ngalan, kag posible mangayo pa siya kuno, sangsure. Hindi hindi pag-release para nga mabalanta kung sino nga senador ining ginatumod ni Rowena Guanzon nga naga-impluwensya sa pila ka komisyoner sang COMELEC. Nami niya para nga sumatutal at tagon ta ini. Kung hindi mariles, aber, kay gapati ko yan ini si Commissioner Rowena Guanzon, taga Negros ini. Maisog ini Kung wala balls ang lalaki, may balls siya. Si Rowena Guanzon, kilala ini siya, dire sa Negros Occidental. Kaya anong natabo? Sa dalom sang kasugtanan o agreement, sang First Division, nga nag-handle sang kaso, may ara lang tubtob Enero 17 nga i-release ang resolusyon. Si Guanzon na mo ining
presiding commissioner sang Comelec First Division. Kag siling niya, ang pag-atrasa sa pag-release ang resolusyon daw ka-abnormal. Kag daw, i-release lang ang resulta pagkatapos nga makaretiro siya sa Pebrero 2. Kag posible, sulo kay Guanzon, hindi maisip ang ginbutar niya nga disqualification bato kay Bongbong Marcos. Suno kay Guanzon, nakigangot na sa kay Pirulina nga isubmit ini ang resolusyon sa First Division sa Enero 17 pagkatapos ang preliminary conference sang Enero 7. Tugtob niyan, wala marilis. Kag nagadua-dua siya, kag maitudlo siya nga senador nga among naga-impluensya kung nga ginaatrasar ang pag-release ang resolusyon kag posible hindi maisip ang buto niya nga disqualification kung i-release ini pagkatapos siya mag-retiro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik ako sa dugang nga isyo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog si
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami tinagaman nga apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayasang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Standard time, las 6:47, madamo nga espekulasyon. Madamo nga pila ka mga opinyon nga mangod sa ginhimo ni Commissioner Rowena Guanzon, mahimo siya pasakaan kaso, mahimo siya nga ipa-suspended ang tanan nga mga benepisyo. Ang sabat dire, si Commissioner Rowena Guanzon immune ini sa sanksyon. Butang pa naton, nakakommit siya sang irregularidad sa pag-release ang yabuto opinion sa disqualification ni Bongbong Marcos, hindi siya pwede imbestigaran o papanaugan penalidad nga aman. Si Rowena Guanzon, hindi ninyo pwede pasakaan sang kaso bangod may immunity ini siya. Bangod, pwede lang siya makakas paagi sa impeachment. Hindi sila pwede nga papanaugan sang penalidad tubtob. Hindi sila ma-impeach. Kag hindi na ni mahingagaw kung pasakaan siya sang impeachment bangod, maritiro na siya sa Pebrero 2. Bisan disbarment gani, hindi pwede ma-apply kay Guanzon. Bangod, may ruling na ang Korte Suprema nga hindi mo pwede ma-disbar ang impeachable officer samtang ara siya sa iya palangakuan o opisina. Hindi pwede. Ano lang ang makahatag sang aksyon, disiplina, kag posible ang iya sini mga benepisyo. Ini paagi lamang sa Korte Suprema. Kung may kaso na ipasaka sa ibabaw sa Korte Suprema. Pero mga kaso, disbarment, kag iban pa, nada. Hindi pwede ipasaka kay Commissioner Rowena Guanzon. Amo maniguro nga nangisog siya, kay gintunan niya anay. Ang iya sini, nga batalya legal, pananglitan nga buton siya, kag arangkadahon ma siya. Sa iya sini, nga una ginpagwa, nga disqualification nga buto niya, kay Bongbong Marcos, kay kabalo siya, madipinsahan niya ang iya lawas.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat magtion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog si Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Standard Time, las 6:55. Sa bahin ni Bongbong Marcos, anong matabo? Isa lang si Commissioner Rowena Guanzon ang nagpagawa una sang iabuto disqualification. So may duwa pa. Pananglitan, karon nga adlaw. Kay ang duso sang commissioner nga si Guanzon dapat pagwaon kay kung hindi, ibulgarya ang ngalan sa senador. Kung magbutar ang duwa, pabor kay Marcos, absuelto si Marcos sa kaso. Pananglitan, magbutar ang isa sa duha, disqualification mangibabaw. Pero hindi pa gilayon madisqualify si Bongbong kay madamo pa ang agyan sini. Hindi nila lahog nga kaso. Base kung madisqualify sa Comelec kag kung mag-appeal siya sa ibabaw may Korte Suprema pa. Ang matabo amo ni nga mga senaryo. Pananglitan magdaog si Bongbong kag si Sara. Kag magdesisyon ang Korte Suprema, disqualify si Bongbong, automatic si Sara presidente. Ina kung magdaog si Sara Duterte. Pananglitan abi magdaog iban nga vice presidente, Soto, Pangilinan kag iban pa. Amo ina ang balantayan. Nga kung ma-disqualify si Marcos kag dumaog ang iban nga vice presidente, automatic sumaka presidente. So ang tanan fluid pa. Wala pa sang kasiguruhan. Malawig pa ini nga batalya legal. Remember, ang mga Marcos, plenty of money, magkakwa sa mga di kalidad, di kampanilya nga mga abogado. Pero balantayan ini nga isyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:58. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang mga nagabuso nga
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga That time, La City 2, happy birthday na da. Kay Aksyon Jonathan Himalaya, writer-director sang Aksyon Radio Bacolod. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Like